Alagad Radio 100.5 FM. Ang tingog sang hinuban. Huwag nailain pa. Lamiaoy. You're in the middle of non-stop good stuff on 100.5 FM. Abyan may nga dira sa imo kag welcome gid sa aton nga programa ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Ini nga aton nga programa ginapatuhoy naton ini sa mga kabiyanan kag suki nga nagapamati sa FM radio station dira sa Hinubaan, Negros Occidental. Kasubong man sa San Jose Sipalay City, sa Kaliling Kawayan, Mulubulo Kawayan, kag dira man sa Tapi Bantayan, sa Bantayan B, sa Kamingawan kag sa Daan Banwa. Nagapasalamat kita sa Ginoo sa iyang katutom sa aton nga mga kabuhi. Kag siya nagsabat sa aton mga pag-ampo, iya kita nga gingiyahan sa mga dalanon nga aton ginalaktan. Kag nagahatag siya sa aton sang aton mga ginakinahanglan sa aton nga pagpangabuhi, physical o kung lawas nun, kag sa pagpangabuhi man nga espirituhanon. Sa siningaga aton pamalandungan ang Salmo 143. Kag ang balaan kasulatan nagahatag sa sini nga mga kamatuoran. Dito sa Cebuano Daily Light nga segment, gin pamalandungan naton ang nanungod sa nauna nga petition nga ginhatag ni David dira sa Dios. Tungod kay siya may fear in him, pero may ara man siya faith in God. So pangamuyo siya nga siya luwason sa sining iya mga kaaway, sa kahadlok, kag sa depresyon. Ang iya ginpangayo amo ang deliverance. Ang basis ang iya nga pag-ampo dira sa Dios hindi tungod kay siya matarong, kundi tungod kay ang Dios una matarong, kag ang Dios matutong. The basis of his prayer for deliverance was not because of his righteousness, but because of the attributes of God. The attributes of God were the faithfulness of God and the righteousness of God. Karon ang ikaduha niya nga petition, abyan, kung aton usisaon, makita diri sa versikulo 8, akon nga basahon, no? Sa Ilonggo. Siling niya, ipabatyaga sa ako ng imo mahigugmaon nga kalulot o ko ng imo nagapadayon nga kaayo sa kadlawon. Kay sa imo nagasalig ako, ipahibalo sa akon ang dalan nga akon nga pagalaktan. Kag sa imo ibayaw ko ang akon kalag. Ang iyang ikaduha nga petition hindi lamang petition for deliverance, but a petition for direction sa iyang kabuhi. Matuod man,
Kung wala kita ginagiyahan sang pulong sa Ginoo sa aton nga paglakat, thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Siling ni Haring David. Kung wala ang pulong sa Ginoo, ang aton mga tiil nga aton ginagamit sa aton nga paglakat, magadaldal o kung magadulong sa aton sa kanal. Mangahulog kita sa kanal. Kung sa aton pa, magatalang kita kag hindi kita makaabot sa husto kag maayo nga destinasyon sa aton nga kabuhi. Nagkinahanglan kita abyan sang direction. Ang mga piloto sa eroplano, sa ila nga paggamit sa ila nga kompas sang una, ila gid ginatanaw ang true north, ang norte gid nga bahin sa kompas. Kag ila nakita kung 10 degrees from true north, amo ginang ila pagasundon. Interesting kaayo abyan, kay siling sang manugsalmo ang promotion wala nagalin sa east o kung sa west, kundi sa north. Ang mga scientifico, ang mga astronomers, suno sa ila na kita sa ila kusog kayo nga mga teleskopyo nga sa norte nga bahin sang space. Wala man sang bituon, pero masanag. Amo nang isa sang ila mga ginakatingalahan. Di kita nga nagatuon sa balang kasulatan, ang north amo gid man ang sa ibabaw, no? Ang east kag west dari sa wala o kung sa tuo, ang south diri sa dalom kung nagatanaw kita sang globe. Ang north amoy na ang ginapuy-an sa aton Ginoo. And then kung aton usisaon ang balaan kasulatan, nagatudlo sa aton nga ang guidance, ang direction, kinahanglan ibase naton sa mga ginpahayag, ginbugna, ginpahibalo sang Dios nga nagapungko siya trono sa norte. Kung sa aton paabyan, ikaw kag ako magatalang kung wala kita sang true north, quote in quote, sa aton nga kabuhi. Kag ang true north naton amo ang Dios. Ginpahayag niya ang iya mga palatukuran, kag iya mga kasuguan, ang iya kabubuton diri sa balaan kasulatan. Kung gusto ikaw abyan sang guidance sa imong kabuhi, kinahanglan ikaw sang pulong sang aton Ginoo. Ang pulong sa Ginoo kapawa ini. Ang aton Ginoong Hesukristo kapawa. John 8:12, I am the light of the world. He that followeth me shall not walk in darkness, but have the light of life. So, paglakat, paggawi, pagbehave naton, aton isandig, ibasi sa kapawa sa sining nga kalibutan nga amo ang aton Ginoong Hesukristo. Kag very interesting man, kay ining aton Ginoong Hesukristo, subo nga kapawa sang kalibutan, nag-share o kung nagpaambit sini nga kapawa sa aton. Amoy ng kabangdanan nga si Ginoong Hesus, nagsiling, let your light so shine before men, that they may see your good works, and glorify your Father who is in heaven. Kabay pa kuntani subo nga Kristohanon, ang imo nga paggawi, imo nga kabuhi, mangin parula, mangin lighthouse, guidepost, nagahatag sang direksyon sa mga tao nga nagtalalang na sa Espirituhanon nga kabuhi. Himo ang imo kabuhi, ang imo mga pulong, kag ang imo nga paggawi o kon ang imo testimony, subong sulo nga nagahatag sang kapawa sa mga katawhan nga ayara sa kadudulman. Kung ikaw nagasulod kag nagasimba sa inyo nga simbahan, sa tapos ikaw nga makabati sang mensahe sang inyo nga pastor o kon manugwali,
Kabay pa kuntani nga imo batunon ina nga mga kamaturan, mga pagtudlo, mga pagsabdong, pagsaway, kag paghanas sa pagkamatarong. Kag ang imo kabuhi hindi kiwi. Suno gid sa imo ginatuhan. Suno sa imo nga ginahambal ang imo nga kabuhi. Kung sa aton pa nag-synchronize ang imo beliefs kag ang imo behavior. Nag-synchronize ang imo concepts sa imo nga conduct. Nag-synchronize ang imo nga ginahambal kag ang imo paglakat. Kabay pa kuntani abyan nga sa sini nga aga, kaangay ni Haring David, magapangayo ikaw sang direksyon o kon guidance kag leading sa imo nga kabuhi. Diyos nga balahan, madamo gid nga salamat. Nga ang imo pulong amo ang nagahatag sa amon sang kapawa sa sini nga adlaw. Kabay nga kami magasunod kag magausisa sini nga mga pulong. Kag may baluan namon ang imo kabubuton sa amon personal nga pangabuhi. Kag himua kami o Dios nga instrumento o kon alagyan sang pagpakamaayo para sa iban nga mga tao. Ilabi na gid sa mga tao nga yara pa sa kadulom na makakita sila sang kapawa. Mga tao nga wala sang ihibalo, makaangkon sila sang ihibalo kag kaalam nga nagalin sa Dios. Mga tao nga wala sang paglaom, makaangkon sang paglaom kag kasiguruhan dira sa kay Kristo Jesus. Ilikaw kami o Dios sa pagkahulog sa pagpakasala kag kahuy-anan. Kay kami imo mga galamiton sa paggiya sa mga katawhan, padulong sa kamatuoran kag pagkabalaan. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Hello Nairel, salamat sa imo nga pag-replay sining aton nga segment karon. Dai Hooper Moiko, maayong aga man sa imo. Salamat sa imo nga pagtan-aw ni Lin Chongson dira sa kay Mabil Mapa, Padirog, Bel, good morning. Dira man sa kay Ruben Timario, sa aton mga kabyanan dira sa San Jose Sipalay, ang Dios magapakamaayo sa inyo nga tanan. Ako si Pastor Ipaprasakar. Nagasiling. Kabay pang imo adlaw karon, may mayaon. Kag ang imo eternidad, mahimayaon man kag malipayon. Madamo gid nga salamat.